So amo ni ato nga pagkatun-an karon ginatawag nga 51 ka butang nga ginhatag sa Dios sa aton sa tion nga magtuo ka kay Jesus Christ. But lang sing ganon sini nga ang pagkamahimo nga anak ka sa Dios o kung sing natawag nga kaluwasan pagtuo lang amo na damo sa pulong sa Dios nga tuo lang, believe on the Lord Jesus Christ and thou shall be saved, no. Bisan pa magtanaw kita sa context nga John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him, believe gihapon, believes in Him, shall have ginatawag nga everlasting life, which is the life of God. Kay kung magtuon na po kita sa ginatawag nga kinabuhi, ang atong nga kinabuhi is bios life, ginatawag nga may sinugdan, kag walay katapusan. Abot sing ganon sa pagbata, para sa pagbata, nagsugod ang kinabuhi, tapos wala sing katapusan ang ginatawag nga bios life. Kay kung palangit ka wala katapusan na, pero kung mapa-impierno pod wala po na say katapusan. Pero ang ginatag sa aton nga sa ginatawag nga believe on the Lord Jesus Christ and thou shall be saved, o kung ginatawag nga for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him, ang magtuo kay Jesus Christ, shall have everlasting life, o kung ginatawag ko sa ibang translation, eternal life, which is the life of God. Kay suwi na siya mo. So, tagaan ka sa Diyos, ginatawag nga imputation, butangan ka niya sa iyang kinabuhi, nga iya sa Diyos, sa aton pa kinabuhi, nga wala sing sinugdan, kag wala sing katapusan, nga kinabuhi. So, kung idagway naton, amuning buwa niya. Sa ginatawag nga bios life, wala. May sinugdan pagbata, tapos magpadayon ng aton nga kinabuhi. Hangtod sa mapatay o kung hangtod sa eternity nga kung palangit man o kung mapa-impierno man. Pero ang Zoe life, kay gibutang dira is Zoe life, ang kinabuhi sa Dios, wala siya sinugdan, wala siya sang sinugdan nga kinabuhi kag wala sing katapusan. Iyan na nga kinabuhi sang Dios. Kay butsing ganon, ang ginbutang sa Dios sa mga tumuluo, kung anak ka na sa Dios, eternal life, kag may ara ka sang himpit nga pagkamatarong. Amo nang ginbutang sa Dios sa mga tumuluo sa iyang kinaiya. Kaya nga aton nga pagkamatarong, hindi siya hingpit. Butsing ganon, matarong ka sa iban nga tao, pero malaing ka naman sa iban nga tao. Tinatawag na siya nga ng relative righteousness, masiling mo bala nga kadang paangay-angay lang. Pero ang ibutang sa Diyos sa imo, hingpit nga pagkamatarong, tawag nga absolute righteousness. Hingpit nga pagkamatarong tungod kay iya na sang Diyos. Hindi kita angay sina, no? Kay isa na kabutang nga may ada kita sang kining breastplate of righteousness kanang sa dughan nga pagkamatarong nga ginbutang sang Dios. Bisan pa nga maghimo ka sang sala, ang pagkamatarong sang Dios gibutang yana sa imo. Sa isa ka butang nga ginpasaylo niya ang tanan naton nga mga sala. Pero sa atong pagkatun-an karon ginatawag ni siya nga 51 ka butang. Hindi man ni naton siya mahurot, no? Sa pagdagway kada isa nga sa tion nga magtuo ka kay Jesus Christ. Hindi nga kung ano ka nga sakop nga simbahan o kung ano ka sakop nga grupo, kundi pinaagi lang gid sa pagtuo kay Jesus Christ. Kay kung magsiling ka gani nga pagtuo, ang pinaka-importante dira ang imong ginatuuhan. Kay kung anong imong ginatuuhan, amo nang magadala sa imo tubtob sa walay katapusan. Ang sa tawhano nga pamagi, may lang kung palangit. Pero kung mapa-impierno. So ang kasiguran dira, ang imong assurance o kung ang imong paglaom. Paglaom ba lang nga kasiguraduhan? Nga paglaom, hindi nga paglaom nga masiling nga tani palangit o kung tani pa-impierno. No, hindi. Kundi patod gid siya. Ginatawag nga paglaom o kung ginatawag lang nga assurance o kung ginatawag nga ang imo gid nga kasaligan. Amo na nga ang pagtuo, importante kayo. Sa ang bots nga doon nga ang imong ginatuuhan. Hindi siya basta-basta.
Dopras bala na nga kung magbutang ka sang isa ka butang nga sa imong pagluto, no? Dapat eksakto gid ang imong ginabutang nga amo na sa klase nga pagluto. Masiling halimbawa kung papait ngano nga tamis man eh. Nga papait siya o ano dra nga mga natawag nga pamagi. So amo ning natawag naton nga kasiguraduhan sa imong ginatawag nga buwas damlag o kun hangtod sa eternity. Hindi basta-basta lang mga mag-ako kasi isa ka butang nga dapat may inang may ara ka sang kasiguraduhan nga palangit gid ka. O kun hindi mo na isa siling pasalagma o kun pataka, pa-impyerno gid. Now, sa mga magtotoo, mabasa nato ni siya sa Roma 1:1 city, ginatawag nga ang tanan nga mga tumulo ginatawag siya nga beloved o kung ginatawag nga higugma. May pagkabasao naton diri sa Roma, diri sa Ilonggo. Roma 1 city. Okay. Roma 1 city. Ining akon sulat para sa inyo dira sa Roma. So sa Roma ni siya nga mga sinulat ni Pablo. Kaya ang ara man gud sa aton nga Bible, ang sitting sini Middle East. Hindi ni aton nga Biblia nga diri sa Pilipinas o kon sa English man sa Amerika, Great Britain o asa dira. Pang Middle East ni siya. So amo na nabutang diri sa Roma nga ginahigugma sang Dios kag gintawag nga mangin iya mga katawhan. So ginatawag nga ginahigugma sang Dios. So naga-address ni siya sa mga tumuloo sa Roma, but singanon nga Kristohano na, anak na sang Dios. Kanang Kristohanon bala nga matutuod gid siya nga Kristohanon. Kay kung sa aton diri sa Pilipinas, lalo pa sa Mindanao, kung magsiling ka nga Christian, ano ka hindi ka Muslim? Muna kay tawag ka Christian? No, hindi. Gintawag ka nga Christian tungod kay may ara ka sang relasyon sa Dios nga Amay. Amo na makatawag ka siya nga Amay. Kay may ara ka sang relasyon. So makahimo lang ang isa ka tawo nga makarelasyon sa Dios nga Amay kung siya magtuo kay Jesus Christ. Amo nang grasya nga ginhatag. Grasya nga wala kita sa may ginhimo. Nagtuo lang. So sa imong ginatuohan, amo to ang naghimo nga si Jesus Christ. Anong ginhimo ni Jesus Christ? Nga ginatawag nga ginaselebrar na sa kalendaryo naton, ginatawag nga Gregorian calendar. Amot lang sa iban nga nasod kung amo po na ang ilang base sa kalendar. Ginatawag ba lang nga Kwaresma? Di ba? Nga butsi nga nga si Jesus Christ namatay sa ibabaw sa cross. So, ang pagkamatay ni Jesus Christ sa ibabaw sa cross, siya nagbayad sa aton mga sala. Kag siya namatay sa unod. Kag nabanhaw sa ikatatlong nga adlaw. Kag nagkayab sa langit, kag yara as tuong kamot sa Diyos nga Amay. Hinundomon nga siya nabanhaw sa ikatatlong adlaw. Pero, wala gid baya kita kakita. Puro amo nagikuan sa Bible. Ano man gikuan sa Bible man? Sa mga wala nakakita pero nagtuo. Bulahan yadtong nagtuo bisan pa wala nakakita. Kaysa presensya ni Jesus Christ sang ara isa dito sa Middle East o kung sa ginatawag nga sa mga Israel, ara sa dito nga ila nga dapat magtuo sila nga si Jesus amo ilang nga Misayas o kung ilang nga Kristo. Pero ilang gin sa likway. Pero kita nga nagtuo, bisan wala kakita, pero aton siya gin tuuhan. Kag nabanaw gid siya sa ikatatlo nga adlaw. Kay bisan pa may ara sang ginatawag nga pagkabanhaw sa ilang nga panahon.
Kay si Lazarus gibanhaw ni Jesus Christ mo. Pero kato siya nga pagkabanhaw, dili to siya sa English nga resurrection, hindi, kundi resuscitation. Botsing ganon, nga si Lazarus gibuhi ni Jesus Christ, halin sa kamatayon, ginbuhi niya, pagkahuman sito, napatay siya liwat. Pero si Jesus Christ, ginlubong, napatay siya sa cross, ginlubong, kag nabanhaw, kag hindi na mapatay liwat. O sa ikatatlong adlaw nabanhaw siya, kag hindi na siya mapatay liwat. Kay nga aman, kay si Jesus Christ gid ang una sa pagkabanhaw. Kay siya ang ilustrasyon o kon siya ang pagsulundan nga ang mga tumuluo pag-abot sa tinatawag nga rapture kanang pag-submit nan mabanhaw kag hindi mapatay tubtob sa walay katapusan. So hindi pa sa basta nga siyempre Domingo karong adlaw kadto gina sa simbahan no kun anong pagtuluhan ra ija na sa nga kwan nga pamagi nga dapat may kasiguraduhan gid nga maapil ka sa pagkabanhaw kay kon hindi. Okay? Kay kon hindi paimpyerno gid ang tao. Kay human sa kamatayon amo ang paghukom. So hindi basta-basta nga magsulod ka lang sa simbahan o kung magdala ka lang sa Biblia, kung walay patod nga pagtulunan, walay kasiguraduhan sa katawag nga eternidad. Kay kung baga pa hindi ni sa inato ang ginatawag nga panlangit ka. Siyempre ang wala sang patod, impyerno gina. Dapat siguraduhon ginimo ang imong tuuhan. Hindi ni siya pataka mo, hindi ni siya pasagan mo. Kag para sa po niyo, isa ka warning pod. Nga siling ang mga Kristohanon hukman. Pero ang hukom tira ginatawag nga judgment seat of Christ o kon sa ambot sa bangko ba na nga paghukom ni kay Jesus Christ sa mga Kristohanon. Ang paghukom dira kung may relasyon ka na sa Dios nga Amay, hindi na hukom nga palangit ka o kung pa impierno. Ginatawag na siya nga bima judgment of Christ o kung the judgment seat of Christ. Kaya ang paghukom dira amo ang paghatag sang balos o kung sang padya kung diin ka sinong nagadumala sa imo ang balaan ba nga espiritu o kung ang daan nga kiniyasang sala ginatawag siya sa balaan nga espiritu nga gold, silver kag precious stones. Pero kung sa sala kahoy lang dagami nga masunog nga wala sang padya, amo na ang paghukom sa mga tumuluo. Pero kung ang paghukom ara sa great white throne judgment nan para na sa mga unbelievers in particular. Kay nga man kay hukman sila sang ilang ginahimo sa pagkamatarong nga maluwas nila ang ilang kagulingon. Amo na kalabanan kayo sa filosofiya sa mga tao. Nagahimo sila sang maayong buhat para makaagom sang kaluwasan. Di ba? Amo nang common kayo nga mahitabo sa mga tumulo. Kay kinahanglan sa Dios nga angay gid nga ang imong katarong parehas sa Dios nga hingpit. Sino ba tao makahatang nga hingpit sa iyang pagkamatarong? Mao gani nga ginsalikway o kon tawag ni sa pamaagi sa Dios unta nga mahimo nga matarong ang tao, magtuman unta siya sang kasuguan sang Dios. Amunta ng mga hitabo. Pero wala sang may makatuman sa kasuguan sang Dios nga mahimo ka nga matarong. Kay nga man o ni Pablo, paano mo mahimo ang sugo sa Diyos? Nga ang Diyos balaan, ang iyang sugo balaan, kag ikaw nga tao makasasala. Hindi ka kahimo. Tapos siling pag ni Pablo liwat, nga ang kasuguan is the knowledge of sin. Amo ang paghibalo nga ang tao makasasala. Kay sino ba lang nga tao
mag-ako sa iyang kagalingon nga siya makasasala. Kay tungod nga balaan ang kasuguan kag hindi mahimo sang tao, amo na nga ang kasuguan amo ang pag-ihibalo nga ang tao makasasala. Amo na nga si Jesus Christ sa ibabaw sa cross. Siya ang nagbayad sa aton mga sala. Kag anuman, kag gindawat na sa Dios nga amay nga halad nga siya ang magbayad sang aton mga sala. Ngano man gindawat sa Dios nga si Jesus Christ ang nagbayad sa aton mga sala? Tungod kay si Jesus Christ wala sing dagta sing sala. Nga amo ang halad sa pagbayad sa aton mga sala. Kay kun ang aton kaugalingon among ibayad sa aton mga sala, hindi na madawat kay may dagta kita sang sala. Amo na nga ang kasuguan sa Dios, which is balaan, is the knowledge of sin. Amo ang paghibalo nga ang tao makasala. No, amo na ginhimo sa Dios nga nga ginhatag niya ang kasuguan sa iya nga pamaagi, nga balaan nga kasuguan para ipadayag nga ang tao makasasala. Kaya kung tanong naton tinatawag nga historically ang mga hitabo sa Bible, wala sang tao nga nagaako sa iyang kagalingon nga siya makasasala. Amo nang gitawag nga grasya sa Dios nga nagapungko ka lang diyan o kung may gatindog man dito nga magtuo ka lang nga wala ka sa may ginhimo, wala ka sa may ginbuhat. Kay ang Dios mismo ang naghatag sing pamaagi nga sa kaluwasan sang aton nga kinabuhi. Now, sa pag-abot sang ginatawag nga Great White Throne Judgment sa mga hindi tumuluo nga mapaimpyerno sila kay itangdi ang ilang binuhatan nga maayo sa binuhatan ni Jesus Christ. Kag hindi madawat sang Dios nga Amay ang ilang maayong buhat. Ang pamangkot diyan, may kalalis ba ang tao sa Dios? Nga kung mapaimpyerno siya kay ang iyang binuhatan hindi madawat sang Dios? May kalalis ba? Wala gid, tama. Kay ngaman, kay ang Dios matarong, perfect. Tanan niya ginahimo, perfect na. Nga opposite o kung baliktad, sukwahi sa kay Satanas. Nga si Satanas ang mga ginatawag nga amay sang kabutigan. Tanan nga ginapal ni Satanas na butig na. Kag sa Dios, imposible sa Dios ang maghimo sang malain. Kay magsiling bala nga, Ginoo tani gintagaan mo pa ko sang isa ka semana nga kinabuhi o kun isa ka bulan o kun isa ka tuig, tani luwas pa ko. Wala ka na sa may kalalis kay ngaman. Kay ang Dios is omniscience. Ang Dios kay balo kung sino ang magtuo. Kung sino ang magtuo karon, ang magtuo buwas, o kung ang magtuo sa sunod nga semana, o kung sa sunod nga bulan, kag saan man nga mga tinuig, kabalo siya. Pag ginapreserbar yan na, kay gusto sa Diyos ang tanan maluwas. Pero nga nung may ara man sa hindi maluwas, nga gusto sa Diyos ang tanan maluwas. Ba, makauna-una dayon nga, tani luwas no, kay ang Diyos gamanan. Nga, sa ginatawag ba lang nga pagpili, eleksyon, nga pilion ka sa Diyos, o kung pilion tanan, luwas, tanan maluwas. Di ba unta? Kag ginasiling nga ang Diyos gugma. Now, ang hitabo dira, ngano nga may hindi man sang may hindi maluwas? Kay ginhimo gintagaan kita sa Diyos sang kahilwayan. Kung gusto sang tao maluwas, magtuo siya kay Jesus Christ nga si Jesus Christ nagbayad sa aton mga sala. Namatay siya sa unod kanabanos katatlong adlaw, nagkayab sa langit kagyara sa tuong kamot sa Diyos nga amay. Magtuo lang, amo nang itagaan sa Diyos ang kahilwayan. Pero kung di magtuo, wala yan na ginapilit. Pras kay Adan naghimo sang sala sa pagsupak sa mando sa Diyos nga hindi ka magkaon sa bunga sa tree of the knowledge of good and evil. Kay kung gustoon sa Diyos nga di sa magkaon,
himuon niya na robot. Pero kintagaan kita sa Diyos ang kahilwayan sa pagpili. Sa aton pa, ang imong desisyon, imo na siya nga responsibilidad. Nga responsibilidad naton nga sa kada ginhimo naton nga mga desisyon. Nga sa gugma sa Diyos amo lang nagyapon. Kintagaan kita sang kahilwayan sa pagtuo. Kag kung hindi ka magtuo, imong desisyon na hindi iya sang Diyos. So, amo nang responsibilidad naton nga sa pagtuo kung hindi sa pagtuo. Kay halimbawa karon Domingo karon, kung gustohon sa Diyos, tani mga simbahan puno ni tanan ba? Kay kung di ka makadto, lisuon ka man sa Diyos. May mahimo ka bala sa gahom sa Diyos? Wala. Pero wala ginabusuhan sa Diyos ang iyang kinaiya. Hindi nagsumpaki ang iyang kinaiya. Amo na nga ang Diyos matarong gihapon nga ikaw palangit kay nagtuo kay Jesus Christ. Kay si Jesus Christ lang din ang pamaagi sang kaluwasan. Kag amo man ang pagpaimpyerno nga hindi sa pagtuo kay Jesus Christ. Amo na mabutang dira nga pagtuo lang kay Jesus Christ lang. Amo na nga ang desisyon sa isa ka tawo importante kayo na. Alangan masilinga sa pagkaon nimo ihungit nimo sa imong ilong. Ihungit mo gid sa proper sa eksakto gid kasi imong nga baba. Kung ibutang mo na sa imong ilong o kung sa imong dalunggan, responsibilidad mo na. O, tanawa, halimbawa lang sa mga sakit. Ngano nagka-high blood man? Tungod na sa imong ginakaon. O kung nag-anodra nga sakit, tungod na sa imong ginahimo. Kung isa may mga hitabo nga, o kung ano man dra nga disgrasya, magkuhan nga, Ginoo nga sa amon pa na hitabo. Nga hindi sa iban. Tapos kung sa iba naman may tabo, reklamo naman nga, ngano nga sa anda man na hitabo, ngano nga hindi sa iban. Hindi mo na pwede, Pastor. Hindi mo na pwede nga, kung may sakit siya, masiling siya nga, kung ano nga ako, pagiging tagaan, nakadamok sa tao, hindi naman na pwede. Tama, gid. Kung saan ito lalabot, pagkapariyong ito kay imo man na tumiyuan. Imo gid nga desisyon, kag amo na ang tabo. Amo na kinanglan may arag ikas ang kahibalo para hindi na siya tabo. So amo nang importansya po sa eternidad. No. Nga kung gusto ka sang kasiguruhan nga mapalangit, magtuo ka kay Jesus Christ. Hindi sa pagtuo sa Dios, kundi sa kay Jesus Christ gid. Kay amo nang ginhatag sa Dios nga may nga makaagom sang kaluwasan ang katawhan. Si Jesus Christ gid, no? Amo na siling nga halimbawa John 3:16. For God so loved the world kay ginhigugma sa Dios nga amay ang kalibutan, ang katawan sa kalibutan, ginhatag niya iyang bugtong nga anak. Kung sino ang magtuo sa iya, may mo siyang bugtong nga anak sa Dios nga may kinabuhi nga walay katapusan. Butangan kaniya sang kinabuhi sa Dios nga kinabuhi ang magtuo sa iyang bugtong nga anak. Amo nang tinutuyo dira. Amo na nga may ara kita sa pulong nga Kwaresma. Ang isa lang ka problema ko sina ba? Ang tao nga nagaselebrar sina. Ambot ano ilang paghangop no nga sa sinang bagay nga wala nila gintagaan sing importansya. Nag-celebrate lang dira nga daw abi mo. Kuon nga daw nagpista lang. Pero ano ka ang importansya na sa ilang una-una ngay dapat may pagtulunan. Ngano nagkakadto man ka sa simbahan? Ano imong ano ang imong nga butsing ganon? Para mahimo ka nga matarong? Ang simbahan makahimo sa imo nga mahimo ka nga matarong kay kakadto ka sa simbahan? Kaya ang kaluwasan pinaagi lang kay Jesus Christ. Wala na sang iban. Hindi pinagi sa Dios nga Amay, hindi pinagi sa balaan nga espiritu o kung sa imong kagalingon nga ginatawag nga maghimo ka sa maayong buhat, kung di kay Jesus Christ lang gid ang tanan. Kay kung ang hindi pagtuo sa iya
pa impyerno. Naku to ko pastor. O, Kana kung magampo ka kay nagtuo ka gid nga si Jesus Christ ang Dios. Nagay amo man nagtuo sa ato sala. Kay Dios man ang amay, siya Dios man ang isa lang sila. Di kung magampo ka, hindi mo masablit ang amay. amo ni ay. Kung magampo ka, dito ka sa Dios nga amay. Amo po ning ang isa po nimong ginakuan nga isa lang sila. No. Lain ang Dios nga amay, lain man ang Dios nga anak, kag lain man ang Dios balaan nga espiritu. Sa pagtuo nga trinitarian ka. Oh. Kag ang pag-ampo dito ka sa Dios nga amay magampo, nga ginatawag siya nga amay. Kag pinagi sa ngalan ni Jesus Christ kag sa gahom sang balaan nga espiritu. Amo nang palagyan sa ginatawag nga pag-ampo. Nga anak ka na sang Dios. Kaya sa aton pa isa lang nakabutang no nga sa pagkilala sang ginatawag nga tatlo ka persona sang Dios. Pero isa lang sila kakinaiya. Isa kakinaiya nga wala sila nagasumpake sa ilang kaugalingon. Amo na. Kay may mga background na mo kung magtuong ka sang Trinity. No? Amo na nga importante kayo sa imong pagsimba ang pagtulunan. Kay kung ara ka sa pagsimba lang kag wala sang pagtulunan, may ara da ginatawag nga kung baga pa may pagka kanang ng ignorance ba sa kung walay paghibalo ana dapat walay pagintindi ana dapat may kahibalo ka kung nga nahimo ka nga Kristohanon. Kay ang Kristohanon amo ang pakigrelasyon sa Dios nga Amay pinagi sa pagtuo kay Jesus Christ. Amo na mahimo ka nga Kristohanon. Hindi nga Kristohanon lang nga kapanaw-panaw ka lang dyan natawag ka nga Kristohanon. No, hindi. Kay tungod kay hindi ka Muslim, nahimo kang Kristohanon? No, hindi. Kay Muslim, katuo po na kay Jesus Christ. Kaya lang, propita lang. Puro kita nagkatuo nga si Jesus Christ sa gihapon Diyos. Kay Diyos siya nga anak. Kag tao siya. O kung Diyos nga anak nga nagpakatawo. Nga para siya ang palaanggid nga makabayad sang aton mga sala. Wala niya gingamit ang iyang pagka-Diyos, kundi ang iyang pagkatao nga sa pagbayad sa aton mga sala. Kay kung gingamit niya ang iyang pagka-Diyos, hindi siya mapatay sa ibabaw sa cross. Kay ang Diyos wala sang kamatayon. Nagpakatawo siya kag wala gingamit ang iyang pagka-Diyos. Amo na. So gintawag kita nga hinigugma sa Diyos. Ginatawag nga hinigugma sa Diyos. No, may iban rin mga bersikulo. Isa po na ang pulong na po nga pinili. Halimbawa, kaning Episo 1:4. Tanta daw, Episo 1:4. Kaya kung magtuon ka sa pulong sa Diyos, hindi basta-basta ang pag-ibalo kung pagtindi sang isa kabutang sa imong ginatuuhan. Kaya ang ginatawag nga mga naggalasilimba, nagadala mo na sanda sa mga Bible. Ang problema nang kay nagkalailahi nga mga pagtuluhan. Okay. Kaya importante din ang ginpili. 4, bisan sa wala pa matuga ang kalibutan. Wala pa. Ginpili na kita nga daan sang Dios. Ginpili ka na sang Dios. Amo na iyang pagdagway. Kung amo niya pagtuga sang kalibutan, kag amo ning kasaysayan sang tawo. Wala pa gintuga ang kalibutan. Sa atong wala pa nagsugod ang kalibutan dire. Ginpili na ikaw sang Dios nga tawo nga mahimo nga anak sang Dios. Ginpili na nga daan, chosen. amo ning kuyaw dire
nga mangin balaan kag wala sing kasawayan sa iya panulok sa aton pagpakig-isa kay Kristo. Nanginyara ka kay Kristo tungod sa gugma sa Dios sa aton. Nga ginpili ka sa Dios. Isa ka butang tungod kay magtuo ka. Kay hinumdumon naton nga gintagaan kita sa Dios sang kahilwayan, kagawasan. So ginpili ka sa Dios. Halimbawa karon kay nagtuo ka kay Jesus Christ, amo na ginpili ka diya sang wala pa natug ang kalibutan. Kay nakahibalo ang Dios nga sa pagtugay sang kalibutan magtuo ka kay Jesus Christ. Wala siya nagapili nga kung hindi ka magtuo kay Jesus Christ, wala niya kaginpili. Kay balo siya nga hindi ka magtuo mo. Kay but siya sa pagpili niya sa ginatawag nga sa pagkahingpit sa pagkamatarong sa Diyos tungod kay magtuo ka kay Jesus Christ. Kag ang pagtuo kay Jesus Christ amo nang mapalangit, amo nang ginpili ka sa Diyos nga mapalangit ka kay nakita niya nga magtuo ka kay Jesus Christ. Kay nga aman kay kung piliyon ka sa Diyos nga wala ka nagtuo kay Jesus Christ, ang isa ka pinakadako nga magreklamo, kabalo ka kung sino? Si Satanas. Kay si Satanas nahukman na mo. Palihinaw na isa sang kalayo. Wala na isa sang tsansa. Kag ang tatlo kabahin sang anghel, sang mga anghel. Oh. Kag ang tatlo kabahin sa mga anghel, 1/3. Ginhukman na sila. Mapaimpyerno, wala na sang tsansa. O kung ginatawag pala nato nga demonyo, ana. Amo na isa ka magreklamo kung ginpili ka sa Dios nga hindi ka magtuo kay Jesus Christ. Kay sila wala man nagtuo. Isa na isa nga magreklamo ngano nga hindi sa pilion sa Dios. Nga may ginpili ka gani masali makakuon siya sa Dios nga. May ginpili ka gani hindi magtuo, nga imong ginluwas. Ako hindi mo pilion. Nga hindi nagtuo. Isa na isa kabutang sa ginatawang ginpili. So kaginuno mo naton nga ang Diyos hingpit ang iyang pagka matarong. Okay. So kabalo na ang Diyos kung sino ang magtuo, kag sino ang hindi magtuo. Paras mo ni sa Kolosas 3:12. Kolosas 3:12. Gakoon diri nga kamo mga pinili sa Dios, kamo kay magtotoo na sila mo. Mga Kristohano na kay Kolosas ni siya mo. Kay bala mo sa Bible may ara sang iban nga makasili nga kamo. Pero kung hindi sa mga sinulat ni Pablo, hindi na sila Kristohanon. Hindi, mga messianic believer na sila. Ginhigugman niya kamo kag ginpain para sa iya kaugalingon. Gani magmaluluyon kamo, magmangin pinuligon, magpainubuson, magmalulo kag mapinasinsyahon. Ginhambal na ni Pablo sa mga Kolosa, sa Kolose, sa mga tumulo, mga Kristohanon dito, nga magmaluluyon kamo. Kay may ara iban mga Kristohano nga pasaway. Bisan anak na sa San Diyos, tungod nga may ara gyapon siya sa ginatawag nga kahilwayan. May ara gyapon sa pagpasaway nga sa pagsupak sa mando sang Diyos. Hindi maayo. Karon kung makahimo ka sang sala, anong imong angay himuon? Isugid lang sa Diyos. Kay nga
Kay ina nga sala na bayran na ni Jesus Christ sa ibabaw sa cross. Isogid na lang. Ini nga mga asang kapasayloan. Kay ang tanan nga sala ginpasaylo na sa Dios. O kung ginpasaylo pinagi kay Jesus Christ. Amo nga ang kaluwasan pinagi lang sa pagtuo. Pagtuo lang. Butsi nga nun, nga sa pagtuo, ginahatag mo ang imong kagulingon sa kamatuoran kag sa kasiguraduhan sa isa ka butang o kung sa isa ka tao. Amo nang itawag nga pagtuo. Amo nang importante kayong ginatawag nga pagtuo. So, magmabinuligon, magmapinaubuson. Amo na kuon kay may ara sa mga tumulo nga pasaway. Karon, bisan pa nga luwas ka tubtob sa walay katapusan, kag magpasaway ka, anong may tabo sa imong anak ka sa Dios? Disiplinahon ka sa Dios. Kay nga man, kay anak ka sang Dios. Kasi karon, kanin di pa na madisiplina kay gamay pa. Pero pag dako sina, magpasaway na. Siyempre, disiplinahon na sa sang nanay kung bawal-bawal ron, may buot na, anak. Kay anak ka sang Diyos. Pero kung hindi ka anak sang Diyos, kasi iba nagkapanapana kung ano nandran, nga wala sang pagtamod sa iyang kagalingon, nga sa kaluwasan o kung bahin sa Diyos, maghimo na sang sala. Wala sang pagdisiplina dira sang Diyos, kay hindi sila anak sang Diyos. Pero kung may mahitabo man sa ano man nga pamagi, angay lang, kay ginhimo nila na. Kay ang kasagaran nga sa pagkuon, nga subong nga quote-in-quote nga mga pagkuon nga o kung sa pag-ako nga anak siling Kristohanon siya, bisan hindi. Makakuon na siya nga, ano ni, ining testing lang gani, ano tawag na? Ano na, kanang trial lang, ano nga tawag? Pagtilaw lang ni sa Diyos. Paano masigurado sa pagtilaw? Nga naman, nasigurado mo ba nga anak ka sa Diyos? Angay lang. Kaya mo nang nitabo mo sa iyang mga pamagi sa desisyon sa tao. Angay lang. Tawa nga deserving lang. Halimbawa, kuon ba nga, halimbawa sa mga ginatawag nga kabuganaan sa pagkinabuhi. Ngano nga ang hindi tumulo lagi ni? Halimbawa kani mga Hindos, mga Taoist. Ang iban nga mga masignaton nga lain nga mga tribo nga hindi Kristohanon. Ngano nga manggaranon man sila? Kita nga nga mga Kristohano, ngano nga isa may ginakulang. Maaman. Ngano nang manggaranon sila? Angay lang. Kaya nga attorney sila mo. Bisan pa hindi Kristohanon. Doktor sila sa mga sakit. Doktor o medicine. Piloto. Ano pa? Politician. Amo na nga angay nga magmanggaranon sila. Pero ang mayad sa mga Kristohano nga tinuod, nga sa tanan nga mga hitabo, nga ko ni Pablo, kabalo siya magdala siyang kagulingon sa kabuganaan man o kung sa kawadon. Kabalo siya magdala. Hindi po siya nganon nga kung ara ka sa Ginoo, magmanggaranon ka, mayad ka, bugana ka. Hindi. Sa mga material nga butang. Kaya hindi tanan madula ning mga material nga butang ni. Pero bugana ka sa espirituhanong nga butang. Kumuna ko ni Pablo nga, kahibalo siya magdala sa kabuganaan man o kung sa inang kawadon. Kaya tanan ginatawag nga grasya sang Diyos. Amo na nga sa mga tumuloo, ang tanan ara sa pagpahamuot gid sa Diyos. Kaya importante diri ang pagtulunan. Kaya ba naman si Pablo, sa iyang nga kinabuhi, sa iyang ginatawag nga pagkaparisiyo, hindi siya nang manggaranon mo sa material nga butang. Kaya ang parisiyo sa sinang panahon, mga manggaranon na sila. Kamaan mo kung anong parisiyo? Pari ni siya sang Israel. Mga pari ni sila. Hindi ni siya pari sang Katoliko, kundi pari sang Israel.
mga manggarano na sila. Puro si Pablo ginsalikway na. Amo na nga si bako nato nga si Pablo, hindi siya nang manggarano para sa mga Parisiyo. Pero sa grasya sa Diyos, kabalo siya magdumala sa iyang kagalingon sa pagpahamuot sa Diyos. Kag ang kuya ko ni Pablo, for me to live is Christ and to die is gain. Ang pagkinabuhi, ang pagkayara kay Kristo. Pero ang kamatayon amo ang kadaugan. Kay nga kay kabalo si Pablo sa iyang kasiguraduhan, palangit tubtub sa walay katapusan. Muna ko niya sa Colosas 3:12. Kagamo man nga sa kuon kanina ganiya nga may sa ginatao nga pagkamatarong, kaya hinumdum mo naton nga ginbutangan kita sang pagkamatarong sang Dios. Halimbawa sa Roma 3:22. Roma 3:22. Kondya. O kung ginapakamatarong, o kung makakuang ko din nga, may pagkamatarong sa Diyos ang tao pagay sa pagtuo kay Hesus Kristo. May pagkamatarong siya. Buti nga nun, ginbutangan ka sang pagkamatarong sang Diyos. Kaya ang Diyos wala sing pinilian, gani ang bisan sino nga magtuo kay Hesus Kristo, may pagkamatarong niya o kung ginapakamatarong niya. Kaya ang tao mismo sa iyang kagalingon hindi matarong bisan magkinaano. Amo na nga may pagkamatarong ka sang Dios. Sa aton pa sa mga tumulo, duwa ang ginbutang sang Dios sa tawo nga magtuo. Kinabuhi nga walay katapusan kag himpit nga pangkamatarong nga iya na sang Dios. Hindi na aton. Iya na sang Diyos. Bisan man gani diri sa kwan, no? Roma 5:21. Kay ang presnya karon sa atong ginatuon di karon sa ginatawag nga mga pagtulunan nga 51 kabutang nga ginabutang sa mga tumulo, dako kaya ni nga bili para sa mga Kristohanon. Amo na ang pagka-Kristohanon sang tumulo sa mga tawo. Makakuon ka ba may dakong bili? Amo nga dapat may aragid sa mga pagtulunan sa ginatawag nga pagka-Kristohanon nga nagkuon. Gani subo nga ang sala nagagahom sa tanan nga tawo. So nagagahom gid ang sala sa tanan nga tawo. Kag nagresulta sang kamatayon, buti nga nun nga pagkahamulag sa Diyos, ang grasya sa Diyos nagagahom kang nagaresulta sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kay tungod sa ginhimo ni Hesus Kristo nga aton Ginoo, ginapakamatarong na kita sang Diyos. Kay may ara ka na sang himpit nga pagkamatarong nga iya sang Diyos. Amo na nga walay ginatawag nga kanang pagsalikway o kung madinay nimo kung ano ang paghukom sa Diyos sa imo nga botsi nga nun nga dapat may aragid sang pagkahibalo sang isa ka tawo nga sa iyang pagkakristohanon. Kay ang pagkakristohanon kag ang palangit patod na siya nga sa Diyos nga pagdumalahan. Hindi na siya pasagad, hindi na siya pataka. Amo na nga, base magkuon lang ang tao nga. Kung aras kamatayon, nakakuon siya nga, tani palangit ko. Hindi na siya pataka, hindi na siya pasagad. Sa aton pa, kung wala sang kasiguraduhan, impyerno na. Kaya ang palangit, may kasiguraduhan. So, sa aton pagtapos dire, ang Kristohanon, may ara kita sang palaabuton. May destiny kita. Hindi siya pasagad. Amo na nga may kasiguraduhan gid sa kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo kay Jesus Christ. Patod dapat ang imong pagkakristohanon.
Amo na nga mga pamangkotanon nga nahimo ka nga Kristohanon. Ano na ang Kristohanon? Natawag mga definition of terms ba? Mga natawag nga mga botsing ganon sa mga pamulong no nga sa pulong sang Dios. Sa aton pa ang pagkakristohanon, hindi siya pataka nga pamulong ang pakigrelasyon sa Dios nga Amay. So, diri lang ta kay mag-abot na ta sa kwan. Alas 11:30. Sige, mag-pray ta. Kadali. Sa anuman nga pamagi. Let's pray. Sa imo lang Amay, salamat Ginoo sa higayon Ginoo sa paghatag oportunidad sa pagtuon sa imong mga pulong sa nagapamati man o kon wala. Nga ang importansya Ginoo, mayara Ginoo sang dakong bili imong pamulong nga magabalik ini sang walay pulos. Buting ganon, nga magtuo, makahimulos. Ang hindi magtuo, wala sing kasiguraduhan. Kani salamat sa imong grasya sa imong pamagi, nga ang tanan sa imong ginadangop, pinagis ka lang Jesus Christ. Amen. Okay.